Sa number 6, PNP miyara na sa person of interest sa kamatayon ukon sa isa ka persona nga nasapwan patay sa Himamaylan City. Kinsilig ni Police Lieutenant Peter Henovia, Deputy Chief sa Himamaylan PNP nga mayara na sila sa person of interest sa kamatayon sa isa ka chainsaw operator sa Barangay Agisan sa Himamaylan City sang Domingo. Nasapwan ang 32 anyos nga biktima sa higad sang highway sakop sang Purok 11 Sitio Tanate sa Barangay Agisan. Positibo nga gikilala sang live-in partner ang biktima nga taga Kabangkalan City. May mga igo sang bala ang biktima sa iyang liog kagdungan. Sunod sa saksi, papauli na sila sang iyang asawa halin sa barangay na balian sa sila ang sang ila makitaan ang biktima nga nagahamyangon sa duta. Hindi pa mapatod sang PNP kung dito sa lugar ginpatay ang biktima kung ginbilin lamang. Sa follow-up investigation, nagwa nga illegal nga droga ang isa sa mga anggulo sa krimen suno kay Henovia. Apang hindi pa mabulgar ang iban nga detalye tungod at large pa ang suspect. Nauso ito ma'am sa ato nga investigador ma'am pagbulig sang kumuluya sang Himamaylan ma'am yan mo to nakakuha ang info kagin laka to sang amon investigador kag positively identified to siya ma'am sang iyang live-in partner ma'am. Nyara na kami ng person of interest sa suspect ma'am. Ano pa si Bali illegal nga droga ni siya ma'am ang amon ginalantaw git nga motibo ma'am. Nga raw? Hindi lang ko ano magambal ma'am kay ongoing amon investigation kay basi mabatian sang suspect kag manago or maano bala ma'am budlay na.